Sini, mga ka-aksyon. Aksyon, Eden, Aboso. Ini naman sa Aksyon, Bryan, Morden. Aksyon, Balita, Morning Edition. Sa mga Pangulong dinalaan, una kita balita lokal, State Motor Parts na sunog kagabi. Pagmonitor sa mga dumuluong nga naghalin sa mga pungsod nga apektado sa nCoV, ginatugyan na sa mga B-Hertz. Sa balita national, patients under investigation sa Pilipinas nagdangat na sa 267. Pagtuon sang Visiting Forces Agreement, nagapadayon. Sa balita international, Estados Unidos, ginanunsyo ang unang American national nga napatay bangod o kung napatay bangod sa nCoV. Sa balita sports, Kai Soto na pilian nga mangin kabahin sang Basketball Without Borders. Aksyon, Balita, Morning Edition. Sa mga detalye, balita lokal pagkatapos gidlamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7. Sa detalye na balita lokal, ginapabot ni Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Interagency Task Force Against Novel Coronavirus. Ngayon matapos sa plabuton nga Lunes ang pagdihon sang regulasyon o kon protocol angot sa preventive measures nga dapat ipatuman sang tanan nga mga hotels o convention houses diri sa syudad sa Bacolod. Sudok kay Familiaran ini ang draft na talana nga ipaidalom sa nagakaigo iya nga deliberasyon kag pag-approve sa nagakalilain nga hinsya sang gobyerno nga miyembro sang among nga task force. Dugang pa ni Familiaran manamo pa sa mga aktibidad ang ila sa karon ginapreparahan nga nalakip iya sa pagpatigayon sa training sa mga
barangay Health Emergency Response Team sa 61 ka mga barangay sa siyudad sang Bacolod. Gintugyan ni Department of Health Western Visayas Infection Disease Section Head Dr. Mary Jane Wanico sa Barangay Health Emergency Response Team Sukon BHERTS ang pagmonitor sa mga dumuluong nga nag-abot sa ila lugar halin sa mga pungsod nga apektado sa 2019 novel coronavirus. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Wanico nga dapat pabalon sa gilayon ang medical health officer sang Banwa o Konsyudad kung may persona nga naghalin sa Macau, Hong Kong, Taiwan kag China agod may paidalom sa persons under monitoring. Nagasalig si Wanico nga kalabanan sa mga barangay ang nakatukod na sang BHERTS bangod ining nabase sa mando sang Department of Interior and Local Government. Sa itong Pebrero 7, ginapanawagan ni Senador Joel Villanueva sa gobyerno kag iban pa nga sektor nga i-implementar ang travel ban sa mga nagabiyahe halin sa China bangod sa peligro sang nCoV. Ini matapos matukuban ang pag-abot sa mga turista sa isla sang Boracay sa Aklan halin sa mainland China. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang nasunog ang State Motor Parts Corporation Incorporated sa Dalan Gonzaga, Locsin, siyudad sa Bacolod kagabi. Nadalahig man ang pila kabahin sang Hava o Conjaba Pension House nga santong Nobyembre 26, 2019. Gintupok man ini sang kalayo kag nagpatay sang anom tanan ka persona. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpalayag sang isa sa mga empleyado sang State Motors o kon Motor Parts kagkatapo man sang Amity Volunteer Fire Brigade. Duda sila nga mayara sang tao nga nagplano sa pagpangawat sa ila sinibalaligyaan paagi sa paglukit sang kandado kag paggamit sang kahagdanan. Mga alas 8 sang gabi gin kaalarma sang Bacolod Fire Marshal o kon gin deklara ni Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotinia nga fire out ng sunog. Ginibestigahan pa sang Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sang kalayo kag pila ang balor sang kahalitan. Nagnegatibo naman sa mga illegal nga droga kag anuman nga kemikal ang Bacolod Silay International Airport sa ginpatigan nga random paneling kag K9 sweeping operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros. Suno kay PIDEA Region 6 Director Alex Tablate sa liwat nga pagpatigan sang anti-illegal drugs monitoring sang PIDEA Negros Occidental Airport Interdiction Unit, ginatutukan sini ang mga cargo warehouse kag baggage conveyors agod masiguro nga wala may makalusot nga kontrabando o kun illegal nga droga. Pati man ini sunog kay Tablate nga mas nagahalong man ang mga illegalista sa pagpasulod sang illegal nga droga sa probinsya bangod sang hugot nga pagbantay sa mga otoridad kag amuman ang regular nga pagsekyar sang narcotic detection dog sa mga airports kag pantalan. Tinalikdan nga semana sa ginpatigayon nga random paneling kag K9 sweeping operations sang PIDEA Negros na recover ang pila ka illegal nga droga sa Bredco Port. Pagpahayag ni Tablate ining isa sa mga programa sang PIDEA agod maamat-amat kontrol ang pagsulod sang illegal nga droga. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginahulat pa sang Police Regional Promotions Board nga magka-convene ini sa Pro 6 sa Godba Diskusyonan ang mga masunod nga tikang nga himuon sa kapulisan sa Western Visayas kag posible reassignment sa mga pulis igabulos kay Police Lieutenant Colonel Joby Espinido diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Pro 6 spokesperson nga mo si Police Lieutenant Colonel Joy Malong, bangod sang pag-relieve kay Espinido, isa naman ka senior officer ang nagakaka sa Pro 6 nga kinahanglan gilayon sang pulis nga magabulos nga amo ang performance kaangay man kag mas malabaw pa kay Espinido. Sa piyak siligin payag man ni Malong nga nagapabilin sa gyapon nga hugot ang kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal nga droga. Hayag panimalong posible nga magpatigayon o kon patigayonon ang command conference sa Pro 6 sa pagpanguna ni Police Director Brigadier General Rene Pamaspusan. Sa Lunes mahimo istoryahan ang pagpahamtang sa bagong personnel sa Bacolod City Police Office, lakip man ang paghatag sang dugang direktiba ni Pamaspusan sa mga kapulisan. Nagapati naman si Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi maapektuhan ang kampanya sang kapulisan sa siyudad sang Bacolod kasunod sang damlag lang natabo nga pag-relieve kay Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sunod kay Familiaran, wala nagapabaya ang kapulisan sa BCPO kung kampanya sa illegal nga droga ang pagambalan antes pa man gin-assign sa siyudad sa Espinido paagi mismo sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Aminado man si Familiaran nga mayara sang pinasahi nga estilo sa pagtrabaho sa Espinido nga amuman posibleng rason
investigasyon kung nga ini nahamutan sang presidente. Wala man sang ideya ang vice-alkalde kung ano nangin rason sang PNP National angot sa mga lihok, apang sigurado ini nga mayara sang panibag-o nga trabaho nga nagahulat kay SP Nino. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang ginklaro sa Bureau of Jail Management kon unit tackling nga kabahin sang ginatawag procedure ang strikto kapag rekisa sa dalaw sa napasambit nga BJMP. Agad ba sigurado ang wala nga o kung wala nga may makasulod nga kontrabando sa jail facility. Sunod kay Jail Warden Chief Inspector Attorney Anthony Duhilio, hindi malipod nga may mga nagakadakpan nga pagsulod sa mga kontrabando. Ginabutang sa ila pribado nga parte sang lawas kag iban, ginabutang naman sa napkin sa mga babae kag diaper naman sa mga kabataan. Gin-insister Duhilio nga ginapapirma nila sang waiver ang sinuman nga magsulod agod masiguro nga may pahanugot ang pag-check sa mga pribado nga parte sa lawas sang babae subong sa mga lalaki. Dugang pa ni Duhilio, wala nila ginapilit kundi magpirma ang babae o kung sinuman sining waiver nga ini ginpayag kung ano man ang ila ginapatuman mayaraman sang guidelines nga ginasunod. Sa katapusan nga balita lokal, liwat na dakpan sa BJMP tracking team kahapon sa aga Pebrero 8, 5 ka mga preso nga nakapalagyo sa District Jail sa Negros Oriental nagligan nga Lunes. Sa mensahe gikan kay BJMP Region 7 Director Jail Chief Superintendent Paulino Moreno Jr., duha sa 5 ka mga preso nga sanday Janly Calyao kag Ronnie Flores ang nagsungka matapos ang madinalagon nga negosasyon kaupod ang ila pamilya, samtang ang 3 ka iban pa nga sanday Joseph Casido, Julan Pakulanang kag Lito Pedro ang liwat na dakpan sa operasyon nga ginpatigayan sang miyembro sang BJMP Region 7 kag personnel sang Tayasan Police Station. Ang mga PDL ang sa karon nagbalik na sa presuhan kag imbis nga ibalik sila sa Manhuyo District Jail, sila ang gindetain sa Baay City Jail kag Dumaguete City District Jail. Samtang liwat naman ginpahanumdom ni BJMP Chief Jail Director Alan Iral ang tanan nga regional directors nga mas mangin mabinantayon ilabi na sa seguridad sa mga prisuhan. Sa karon ang BJMP ang nagapatigayan sa investigasyon sa amuman nga insidente. Aksyon Balita Morning Edition. Sa atong pagbalik mga kaaksyon, detalye na Balita National pagkatapos gidabang sining. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Ang Italya na balita nasyonal. Naglabot na sa 267 ka mga persona sa Pilipinas ang ginausisa kung ginatawag suspected iya sa novel coronavirus acute respiratory disease 2019 and COVID-ERD. Sunod sa Department of Health, madasig ang pagsakas ang kadamon halin sa una nga datos nga 215. Sa una nga post ang DOH official Facebook page, nagapakita nga kalabanan sa mga patients under investigation o kon PUIs sa posible 2019 and COVID-ARD ang halin sa Metro Manila nga may 103. Sunod naman sa DOH pag nagapabilin sa 3 ang kumpirmado nga kaso sa COVID sa Pilipinas. Yari ang breakdown sa amo yang PUI sa Pilipinas. Ilocos may 3, Cagayan siyam, Cordillera Administrative Region 4, Central Luzon 36, Metro Manila may 103, Calabarzon 24, Mimaropa 4, Western Visayas 23, Central Visayas 16, Eastern Visayas 13, Northern Mindanao 11, Caraga Region 2, Davao Region 18, kag Soc-Sargin naman yan isa. Ginkumpirma naman sang gobyerno sang United Arab Emirates nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus ang isa ka Pilipino. Base sa report sang Emirates News Agency, ginanunsyo sang UAE Ministry of Health and Prevention nga isa ka Chinese kag isa ka Pinoy ang duha ka panibag-ong nga kaso sang coronavirus sa ila pungsod. Bangod diri, naglambot na sa 7 ang kaso sang nCoV sa UAE. Sunod sa moha, padayon pa sa gihapon ginaobserbahan ang duha, kag padayon man ang paghatag sang report sang tanan nga health facilities angot sa mga ginasuspetsohan kaso sang nasambit nga virus. Ginpasiguro man sang MOHAP ang pagpakig-angot sa tanan nga departamento sa pungsod para ipasiguro ang kahilwayan sa mga residente sa UAE. Aksyon Balita Morning Edition. Samtang nagpasugot ng lokal ng gobyerno sa banwa sang Kapas Tarlac sa plano nga pagpagamit sa New Clark City bilang quarantine facility sa unang batch ang mga Pilipino nga magabalik sa Pilipinas halin sa Wuhan, China. Apang ginklaro ni Kapas Mayor, Acting Mayor Butch Rodriguez nga ilalamang batuno ng unang batch ang repatriated Filipinos. Nagapangabay man ang mga opisyal sa mga lugar nga dapat takdan sang face mask kag pagamiton sang alcohol ang naga-istar malapit sa New Clark City bangod makabig ini nga isa ka open air facility. Una nga nagpamatok ang gobyerno sang sabit ka lugar pagamit sang mga lugar bangod makatuga ini sang peligro sa kaayong lawas sang ila mga residente dala na ang ginatawag o kondala ang novel coronavirus outbreak sa Wuhan. Gin-turnover naman sang gobyerno sang Pilipinas ang 52 ka mga boxes nga nagaunod sang relief items kag care packages para sa mga residente sa probinsya sang Hubei, China nga nakarecord na sang 122 ka mga nagkalamatay bangod sa nCoV. Sa turnover ceremony sa Clark Development Corporation Boardroom, Pampanga, ginpahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Civilian Security and Consular Concerns, Brigido Dulay, ini nga donasyon ang hihatag sa mga nag-estar sa Hubei Province nga padayon nagasuprer sa makamamatay nga virus. Nagpasalamat naman si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian sa international community sa pagbulig agud batuan ng virus kag mapunggan ang paglapta sini.
Aksyon Balita Morning Edition. Nadulaan sang 10 bilyones pesos nga income ang turismo sa Pilipinas bangod sa ginpatuban nga travel ban sa China angot sa padayon nga paglapta sang makamamatay nga 2019 novel coronavirus. Suno kay Philippine Tour Operation Association President Cesar Cruz, kapin 50% sang reservation sa Boracay, Bohol, Cebu kag Palawan ang nakanselar. Sunok pa kay Cruz, mahimo mabatyagan sa industriya sa turismo sa Pilipinas epekto sa 2019 nga novel coronavirus o kon acute respiratory disease tubtob bulan sa Agosto. Sunod naman sa kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ginatarget sa karon sa Department of Tourism ang pagpabaskog sa promotion sa South Korea kag United States of America. Sa karon nagapakig-angot naman ang DOT sa mga hotels kag airline companies na magatag sang discount sa good ma-attract naman ang mas madamo nga mga bisita. Samtang liwat naman ginklaro ni Puyat nga ang pagtapna sang paglapta sang virus sa gihapon ang prioridad sang gobyerno. Magapaday naman ang ginaduso nga pag-review sa Visiting Forces Agreement kon VFA sa Senado bisan pa nga may mando na si Presidente Rodrigo Duterte nga magpadala sang notice of termination sa duha ka dekada nga kasugtanan sa Pilipinas kag Estados Unidos. Iningin pahayag ni Senate Committee on Foreign Relations Chairman Aquilino Coco Pimentel III. Sunod kay Pimentel, kalabanan sa mga senador ang luyag nga i-review ang VFA. Una nga ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo ang mando ni Duterte kay Executive Secretary Salvador Medialdea nga pangabayon si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga magpadala sang notice of termination sa gobyerno sang Estados Unidos. Sa aton pagbalik mga kaaksyon, detalye na balita sa international kag sports. Pagkatapos gilamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Sa detalye na sa Balita International, ginanunsyo sang Estados Unidos ang unang American national nga napatay bangod sa 2019 novel coronavirus. Sunod sa US Embassy sa Beijing, isa ka 60 anyos nga United States citizen ang napatay sa Jinyin Chan Hospital sa Wuhan, China sa tuong Pebrero 6. Samtang report man sang Japan, ang unang Japanese national nga napatay sa suspected coronavirus sa Wuhan sa tuong Sabado. Ang Japanese ang nag-edad sa 60 anyos ang napatay bangod sa pneumonia. Sa kabugusan, may 122 na ka mga persona ang napatay sa virus, kag 34,546 ang infected sa mainland China. Aksyon Balita Morning Edition. Sa Balita Sports, napilian nga Pinoy si Kai Soto. Namangin kabahin sang basketball without borders. Buburti aksyon din, no? O kon BWB Global Camp sa quiz nila sa Multi-Sports Chicago, Estados Unidos. Kini ang mag-umpisa sa Pebrero 14, tubtob 16, mangin kabahin sa league sang 2020 nga NBA All-Star festivities ini. Buka di boy nas kasi bata, no? Kahapon Sabado ginanunsyo sang NBA kag FIBA nga ngalan sang 64 ka persona halin sa 34 ka mga pungsod nga ukon magapartisipar sa moyang Camp Action Eden. Pila ka mga NBA players ang nagapambit sang ila ihibalo sa sining nga aktibidad pareho sa ila ni Anday 20 o kunanday 2019 NBA champion kag 2020 All-Star Pascal Siakam.
sang Toronto Raptors sa Washington Wizard Davis Bertians, Boston Celtic Taco Fall, kag Chicago Bull Lowry Markkanen. Nga mo naman ang mga-coach sa top high school campers halin sa Africa, America, Asia, kag Europe. Aksyon Eden. Cortina. Aksyon Balita Morning Edition. Taas na yung bata si Kay Soto mo, no? Wala galayo amon height ah. Ay, ina. Ma-end na tayo. Sige, tamiyawa ng mga friendship mo. Good morning, Action Bry, kay Major Gilye. Itago lang ko na sa pangalang Major Gilye. Swerte. Good morning, Naphtali Aguilar Escopin. Good morning, Action Radio. Erning Kalibho, Mayang Aga, Bryan and Eden. Ronilo Onyate, Jinkib Durban Babak. Good morning. Ems Aboso is watching. Good morning. Ay, si Mami. Hi, Mami. Okay, Mami. Sir Archie Alipalo, gali. Good morning. Ay, sa... Kumusta ang turutot? Ay, turutot na sa kandalan sa Disyembre mo. Una. Turutot to ako siya. Ay, grabing proposal gabi, no? Congratulations sa newly engaged. Ay, engaged ba lang Engaged. pala? Do kilala ko dito. Di ka mag-engage sa Common Action din. Wala na chance sa magbulagay pa, how? Mga saway. Charot lang. Hindi lang mag-negative. Pero Action Bryan na doon nakita tagid to sa ila nga wala sukatan kung baga. Kung feel mo na gid nga siya na gid na, hindi ka na kuno magulat kay 2 months pa lang sila Action Grabe. Bryan. Dito na tabo kagabi man? Sa Izim. Ando na sa SM, alas dalanda. Oo. Grabe, no? Bongga, no? Ang lalaki is 22 years old. Dito ko brang laki, yaw. Kabalo, ha? Tapos ang bahay, ano itong kalanaan man? 24. Sa... Pinapayan na to? Sa bibingka yatag sa to ni Major ni Major Gilye. Tudo, pero tino. Galing kayo nga butong-butong itong bahay, kagin tuklon man. Hindi ka doon na-overwhelmed. Siya pala, dali, di kayo may surprise kasi mo. Pero angga. Before Valentine's Day, engaged na sila. Fiancé ng tawag. Amo na na. Fiancé. Hingagaw gid siya before mag-14 ba? Oo. Pero damo gano action Bryan no nga hindi ko no dali ang magpangasawa at syempre based on experience ano man mahambal no. Sakto na Action Eden. Hindi basta-basta kung magpangasawa ka. Sa pag-process palandaan sa mga papilis mo, mga muti ka na. Ala, Totoo duman na. chance ano magputi uro. Amo na charot. Literal gina. Ang pag-process pa lang. Pero kung gusto mo na bisa ano ka budlaya, hapos ka tama Action Eden. Pag ano ka, miskan dali pa ka, 2 months pa lang sila bala Action. Diba siguro 2 months lang sila nagnobyahanay, pero 5 years naman sila kilalanay. Basi man. Pagdi syempre, kumbaga ang learning, wala kapag kilala mo sa tao, doesn't stop man mo. Yes, ustoy na. Sooner or later, miskan dugay, naka-action by mga panibago ka pa na kuno nga makilala sa iyo. Nabuhin na naman commercial to sa next, no? Kapalo ka, ang magnobya, Action Eden, nga magdugay sa tag 3 or 5 and more years Action Eden, nagakatahaw, ina. Magnobya. May tsansa ka mo magbulag. Oh my God! So dapat kung narana ka mo sa mga 2 to 3 years, dapat may mga plano na ka mo. Hindi na pagpalampason na 4 to 5 years, kaya may tsansa nga magbulagay, ina. Tata JM, kabalo ka na. Believe me. Totoo da. Ay, sorry ka panuktok sa likod. Action hands, kapabor ka man ha. Kay more years nga gadugang sa paglalanay nyo, more man nga nagahibalaan nyo ang hindi maayo nga batasan. Muna ka, pero para kung kasala ka, wala na kung may mo. Why mahimo, higot na ka mo mo. So, So you have to deal with it. Yes. Kung natuwahay na ka mo, bisan ka nag-impake na si girl o si boy, paglambot mo sa bit mong bag mo, dumabalik ka pag sa agi mo. Nagina-ulikdan ka na mo. Correct. So, budlay na siya kakason. Magluwas lang guro sa mga turpi, gidya nga bahay kag lalaki, guro yan. Or nang daw lain ulo, gid babi mo. Kasi sa subong Action Bry, hindi na sila feeling in love, kundi may commitment na gid sila. Kami nakita ko Action Bry, no? Share ta lang sa ato mga ka-action. Ang hambal balas ang isa ka pare sa may ginkasal siya bala Action Bry. Ang love ko, no, ang pagpalangga, hindi na siya feeling. Or hambal na bala nila, I'm feeling in love. Kaya kung feeling na kuno Action Bry, but silingon, it will fade away. Pares bala, kisa feeling angry ka, feeling akig ka, di ba? Tahaw mo lang ang imo kaakig. So, hindi ka maghambal nga, you're feeling in love. Wow. But love is a commitment. Amo siya na. Correct. Ito sa home sa imo siling konsumo nga aga, no? So, 22 to 22, babae pila ganito? 24. 24. Ka mga bata pagid man tuod, no? So kung gusto mo nga
inang practical ka, hindi ka dapat magasto tudo-tudo Aksyon Eden. May nakita ko to sa Facebook kay Aksyon Bryan, no? May newlyweds ang ilang reception is sa isa ka fast food chain. Oh, ate, kita mo na. Simple lang, di ba? Oo, na muna. Sige. Sige, nyo nabatihan ang mga balita. Lokal, nasyonal, international, kag sports. Ano? Ponsin nyo mga alagad. Aksyon Eden Aboso. Hindi naman sa Aksyon Bryan, Morden. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.